face-to-face classes sa syudad sang Iloilo, lauman sa madason nga semana. Iloilo City Government preparado na sa pagbukas sang klase. Kag hydration areas kag iban pangatikang para sa syudad sang Iloilo, ginapreparahan bangod sa pagsaka sang dengue cases. Amat-amat na nga ginakonsiderar sa karon sang lokal nga panguluhan ang pagbalik sa normal sang mga operasyon sang nagkalain-lain nga sektor sa syudad sang Iloilo. Ini matapos ang 2 ka tuig nga nakaligad sang nagsugod ang pandemya. Gani, suportado gid ni Mayor Jerry Treñas ang pagbalik sang face-to-face classes sa syudad sang Iloilo. Bangod nagapati ang alkalde nga mas epektibo ini kung ikumpara sa distance learning pinaagi sa online o kon modular. Ginalauman magasugod ang school year 2022-2023 sa madason nga semana. Agosto 22 tubtob Hulyo sa madason nga tuig. Para kay Mayor Treñas, tiuna agud magbalik sa in-person nga klase ang mga kabataan. Bangod ako ang nangin epekto sang pandemya sa mga estudyante. I think we should all support face-to-face classes, no? Nagapakita nga mga 9 years old, 10 years old, hindi pa kabalo magbasa. Ang pila ka tuig nga maay isang face-to-face daw 2 or 3. 2 years nga maay face-to-face kadako gid sang epekto sa education. Ang kabataan, gasako sila bala mga face-to-face. The kids are roaring to go back to school, no? Kay kadugay na nga nadula sila, wa sila social interaction. Dugang pasang alkalde, madamo na sang rehabilitation kag proyekto ang ginpatigayon sa syudad sa tunga sang pandemya. Rason nga nangintayuyon man ang pagpakayo sang mga pasilidad sa mga eskwelahan sa sulod sang 2 ka tuig nga wala sang operasyon ang kadam-an. Sa karon, preparado na ang lokal nga panguluhan kag Iloilo City Schools Division sa pagbukas sang klase. Ang first of all, no, anong support? Kaina pa lang, sang ligad pa lang nga semana, nag-meeting na ko sa pulis. Kay preparado ng pulis ta for school opening. I think subungan nga Lunes daw palibot na sa tanan nga eskwelahan na sila. Maayman kay kadamo na sang nabakalta nga mga patrol cars para sa pulis. So the presence of the police will be there. Sa pagbalik sang klase, padayon man sa gihapon nga igapatuman ang minimum health protocols, kaangay sang pagsuksok sang face mask, social distancing, hand washing o kon paggamit sang alkohol. Ginapreparahan naman subong sang tagsa ka eskwelahan kag manunudlo ang pagbukas sang klase sa madason nga semana. Padayon man ang Iloilo City Government sa paglantaw kung ano pa nga preparasyon o kon bulig ang himo mapalabot sa mga eskwelahan kag estudyante agud mapasigurado ang kalidad nga edukasyon sa ila pagbalik. Base sa pinakaulihi nga datos sang Iloilo City Health Office, naglabot na sa 748 ang kaso sang dengue sa syudad. Humalin Enero 1 tubtob Agosto 13. Ginakabalakan na sa karon sang Iloilo City Government, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas ang liwat nga pagsaka sang kaso sang dengue sa syudad sang Iloilo. Gani, madamo na nga lihok kag preparasyon ang ginaubra sang lokal nga panguluhan agud mapahagan-hagan ang kaso sang dengue sa syudad. Actually, sa subong ka preparar na ta hydration areas, no? Ang isa naton nga natanaw dira sa Suo. Ginapreparar na subong para nga dira kita mabutang sa mga pasyente ta nga kinahanglan i-hydrate. Ginapadayon man ang misting kag fogging sa mga eskwelahan. Ilabi pa nga nagahilapit na ang pagbalik sang klase. Kag sa mga kabarangayan sa syudad, ilabi na ang may clustering cases. Unfortunately, ang dire mga dlagko ta nga barangay sa Molo kag Arevalo, ang Kalumpang kag Kalaparan, masyado kadako nga nabudlayan gid sila kag dira ang may mga clustering kita. Amo man dito sa Balabago, no. Dako man nga barangay nga may mga clustering man kita. Nagpangabay man sa liwat si Mayor Jerry Treñas sa mga pumuluyo nga padayuno ng pagpaninlo sa palibot, kagugot nga pagpatuman sang 4S strategy kontra dengue.
Taas ang cases, no? I do not want to say nga alarming, but taas ang cases ta. And that is also the reason nga nag-prepare na ta sa areas para maka-hydrate kita, no? Kay balaan nyo, ang importante sa dengue, kung magsaka ang imo ilanat, sige imo hydrate para nga hindi ka ma-dehydrate, no? Kay delikados kabataan ma-dehydrate. Wala pa maglabot sa alert threshold ang numero sang kaso. Padayon man sang koordinasyon sa City Health Office kag Department of Health. Pananglit kinanglan magdeklarar sang state of calamity sa syudad. Gawlat lang ko sa aton nga City Health. Once we reach that threshold in coordination with the DOH, then we will have to declare what we have to declare. Sa pihak sini, padayon sa gihapon ng lokal nga panguluhan sa pag-ubra sang tikang, agud magbulig sa mga kabaranggayan kag pumuluyo sang syudad, nga malikawan ang outbreak sang balatian. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.